Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:51. Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sining mga aksyon tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sining broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition Sabado na presentation Petsa 19. Sabado naman nato sininga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinandan, liwat naman naton nga mangin kamuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sinika mga areas of assignment, mga balita nga inyo mawasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Kada hapon nato sini nga pagpangalagad mangin kaupod naton ang puwersa sa aton sini nga Patrol 2. Aton sini nga Crosswind Patrol nagalibot na sa pila kabahin sang aton Metro Bacolod. Tagabantay sa aranuman nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon, boylog naton ang puwersa. Action Dale Salazar, bugal sang Barangay Alihis. Pero may ara rest house sa Barangay Estefania. Back to back sa aton nga piloto, Action Nino Bugina. Obda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Christian James Vinares. Ang aton nga pagbantay man sa mga balita, update sa national, international, update naton sa COVID-19, ina ginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad, talos la diri temporaryo sa ngalan sa irregular anchorman sa siringa palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinevaya.
Ako naman si Action Eric Pagbanwa, off din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras. 6 ka minutos nga pagpangalagad, inyo pala tuntunan. Sa balita, una sa aksyon. Karon nga hapon manayanaya ang lakat sang panahon, although nga hindi ginaton mapaiway. May mga porsyon sang Bacolod nga may gulugalom, kung kaysa nagatulo talithi, manipis nga talithi, sila nga dabu-dabu. Why kita weather disturbance? YLPA, what bagyo? Pero nagapabiling gyapon ang COVID-19. Sa aton nga mga pumuluyo, again and again, Negros, Bacolod, halong gid kita sa COVID-19. Ang Bacolod kag Negros daw wala gid gaulihi sa top 5 kon new cases sang COVID-19. Ang pagabalan diri sa Western Visayas. Naga triple digits matagyapon. Amo na ang worry sang syudad sang Bacolod nga basi kon magparehas kita sa probinsya, syudad sang Iloilo. Ngagin sa kasakaan ang ila sini nga quarantine status. Halin sa modified general community quarantine nangin modified enhanced community quarantine. Di nagaigod subong ang ekonomiya sa syudad kag probinsya sa Iloilo tungod sining quarantine status nila. Way nagid balda gid ang negosyo. O kung na nagalo negosyo kasang aros kaldo kag batsoy sa pangigaron. Pero kung batsoy nga may ginarkilahan ka nga stall, amog na ang masakit sa tanan. Ginawa mo na ka tinguwa nga bisan paano, masalbar lang balayran mo sa arkila, suga tubi, sweldong pastao, bisan gamay lang ginansya kon naga-pick up pa ng negosyo mo, kahit papano, makabulig-bulig. Pero kung ang negosyo mo, laban lang permi sa panabon, daw maputo kagid. Kaya mo nang iban ginapangabay gid nga sundon talang gyapon ang health protocol nga ginapangabay sang aton sini nga local interagency task force diri sa syudad sang Bacolod. Kaya mo nang worry ni Vice Mayor Elsie Pamilyaran, muna ngati ang aton nagilang means aton lamang mahimo di sundon ta na lang ang health protocol. Kay baw nagasaka ang hilanat muna ganing isa sa mga rason kung aangay pasisa gini ni Vice Mayor Elsie Pamilyaran ang sementeryo sa barangay Handumanan. Ito maginapang lubong da kuno oras sa kagabihon. Ang nagkakalamata is COVID-19, bunano man nga. Pasiga pamati man si Kapitan Rek Danoy da, sang Handumanan, nabikap. I-check abi ni. Kinakalabot na ni kay Vice Mayor Elsie Pamilyaran ang information. Interview kayo na ni Action Art Tahiopon sa Action Hotline. Basi isa ini sa marason kung nga ang basi nagsaka-saka man ang kaso sang COVID-19 tungod sang alleged report nga paglubong sang mga patay sa COVID-19 nira sa sementeryo sang Handumanan ay naano man nga sitwasyon man. Seryoso si Vice Mayor ni nga
Di pa usisa ang ining report ka nagdangat sa iyang igtalopangod. Nagsapol naman gani ang alkalde sa Bacolod, Mayor Bing Lunardia, sa mga beach owner. Ito yung isa man sa ginakolbaan nila na basi mag-arangkada kapag aratsada ang mga manugpaligo sa baybay bla sa adlaw ni San Juan de Bautista, June 24. May na tuon sa weekdays, so. Pero ti base bla after o kon before sang San Juan, base magdagsa ang tao. Kaya ginayo gini Mayor Bing ang mga nagapanagihas ang beach resort sa mga coastal barangay naton na sa isa kadlaw hindi lang mag-operate, especially sa June 24. Mayo makanakaintindi man ang mga negosyante sa pangingaron sa baybayon, mga beach owner naton. Dito nag-isa sila nga tumanon ang mando sang alkalde sang Bacolod. Basi bala magbaha kang magdagsa ang manugpaligo sa baybay. Baw, kadelikado. Muna nga ginalikawan ta permi ang pagtilipon-tipon pero ti ko na mo ng okasyon kung kisa hindi maging makontrol tao Muna nga ginmanduan man ang kapulisan sang Bacolod sa Coto Police Station ka may mga coastal barangay pasang karon gid agratawag nga Police Visibility Patrol. Pangsitaon ang mga nagapaligo sa beach sa tion sang June 24. Kag indi gid pagtugtan nga makapaligo sa mga baybayon. Kung gusto nyo maligo sa isunod, balay nyo na lang. Balay nyo na lang. Kung adang tadyaw nyo kag salom-salom ulo nyo daw. At least layo pa sa COVID-19. Wala ni guro iba niyang mga nag-olobra sa gobyerno, wala ni tsansa yung magpaligo PS baybay kasi may obra mo ang June 2040 Webes kadlaw na. Tamo nang panawagan ni Mayor Bing Lunardia nga opdanta ang iya sila nga pagabay sa mga beach owner sa mga coastal barangay naton sa Bacolod. Abo pero palayo lang. Di man gusto ang syudad nga matabo man ang natabo to sa syudad kag probinsya sa Iloilo sa ilang quarantine status. Kaya nagapanghakroy subo nagapanghay-hay ang pila naton sini ka mga negosyante. Isa lang ba natin status sa quarantine MGCQ tagyapon bro. Kung negosyo bakla na isang tao ninit man. Ikaw ni-level up mo pa yung quarantine status, ay basi mamurdo yung naging negosyante. Grabe, no? Saan pa niya matapos man? Saan pa matapos ni ang kalbaryo nga ginatubang sang bilog nga kalibutan at only sa Pilipinas? Kundi bilog din ng kalibutan ining pandemic ni. Mana itong iba nga mga pungsod kaya nakagulugin hawa na katulad sa Amerika. Iban nga mga Europe countries medyo nakagulo ginawa na gamay pero apisar pa sila why mas sila naghahatag kumpiyansa ang ayo man sa ila gobyerno sundo lang yapon ang health protocol social distancing, wearing face mask, face shield likawan tanang mga pagtinipon-tipon kamo ginapermi ang hala kasulit-sulit sa aton nga LGU sa Bacolod. Nasundon ta lang ni, wala ta mahimos ni. Kaya kung magsaka lang kasaka ang aton COVID cases sa Bacolod, ati muna silang balang bulagay tapatas sakripisyo tatanan, wa ita mahimo balik sa kanding. By referring sa ECQ, budlay mang balik na sa ECQ. Balik naman tas kanding, balik na tas puno. Budlay gid.
Subong gani nga MGCQ ta. May mga kulo ka budlayan pa, mas mabalik tas kanding sa ECQ. Baw, doble kalbaryo. Ang atubangon sang aton nga pumuluyo, hindi lamang sang pumuluyo, kundi sang aton lokal nga panggobyerno. Ay, oo. Ano pa mga bulo-balita, dito ang parte sa sunog das bata. Daw nagkadto da si Mayor Bing sa mga nasunugan. Naghatag man sa assistance para sa mga nasunugan, halin ini sa city government sa syudad sa Bacolod. May mga private sectors man, individual nga nagapamasyar dira sa gym sa Barangay Bata nga dira na ginhouse ang mga nasunugan, tigabaha ang bulig. Munang nami lang sa aton nga Pilipino. Kaya kung bululigan daw ay kita ya nagadingot. Ibang gani ang ibang gani panagilot. Gapabulo batsa kiti koleksyon na sa tuig. Ito duwi nyo. Isang tao makabinipisyo. Ang importante kit man tinga may buli kit man ang mga katulad sini sa mga kauturan nato nga nasunugan sa Purok Riverside sa Barangay Bata. Mayo man kiti damo ang mga nagdulong dira sa ila sini bulig personal kanami lang. Ano mga balita kabantayan nyo dugay report gikan sa ato sini ka mga patrol unit reporters. Ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office dalon na ni Action Alvin Graba, plus ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial dalon na ni Action Eden Abuso. Ang sa Bacolod Government Center ning liga ng mga barangay sa Bacolod nabudlayan sa pagmonitor sa mga puluyan nga ginapaydalom sa seld-off. Tuod man, damo pangadaan sa problema sa barangay naton. Amo pa ni ang bantayan sa aton nga mga barangay official. Talaga ito yung gusto, bisan na mga seld-off, gusto may mga salawayon gid, hindi magpati pablaw. Ginasaway mo sa kayuhan, pero ikaw pa ang malain, tiyabi. Tabo gyapon pasaway sa mga barangay sa Bacolod. Tamang army na ito, nga nagabulig na sang rekorida kag sa contact tracing. Ay, oo. Natawon tani karon ang update sa report ni Action Artay Hupon sa piyakabahin sa nasyonal yang mga balita. DOA ginalauman nga mas madamo nga supply sang kuryente kasunod sang promisa sa mga stakeholders. Sa piyakabahin mga health worker makuha na ang allowance in cash 6.3 billion pesos nga hospital claims sa high-risk areas na-release na. Kag masobra 1,000 ka distress OFW sa Dubai stranded bangod sang travel restriction sa pungsod sang Pilipinas. Kalbaryo man ni sa aton nga mga OFW ang mga restriction especially diri sa aton pungsod kag sa iban pa nga mga pungsod na ginabalaod ng aton nga mga OFW sang problema. Kaya abi nila makapauli na sila, hapos na lang ba na mas nabudlay pa gani kaysa nagpauli na sila. Ay oo, no? Ano ni mga sitwasyon sang problema sa aton pungsod nito, wala tuuning problema. Wala labot sa mga OFW naton tong nga ginamaltrato man sa ibang nga pungsod. Wala labot isang problema tas COVID. Ay na ano na. Daw naggirito pole ka din naga sinampaw na niyang problema sa gobyerno tao. Huwag may mo ang gobyerno ta. Basta na gani pandemic umigo sa imo pungsod. Do ginabalaod ka. Do tanan nga pakamalaod kag tanan nga buyaya magyan mo gid. Hindi mo man tanan ma-please ang tanan mo. Ay oo. Sige lang That's life. Kung nagkilala ko pa importante buhi lang kita.
Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:09 na. Check na si Aksyon Dela. Mga mustat kay Aksyon Dela. Muning tao yung wala problema. Si Aksyon Dela Salazar. Ang ulo siya dito, freezer. Why niya sa maginaproblemahan? Muamon sila ni Christian James sa Binares. Oh. Why blaya problema sa kabuhi nila? Maka-it-it lang ka makayuhom. Ayos na. Bagay, ano, matas kalibutan man. May tempo sa una si Anhing Luis Gutierrez blang, o puti sa una di. Nya ka lang ka makakaon ka, ayos na. Ayo, oh. Dapat tabaro tayo sa lahat ni paring Luis sa Gutierrez sa una. Tarso mo sa una klase driver mo sa aksyon radyo mo. Nasabong na chimpon, di ka na mangita pa sa kuna, no? Baka ka lang ka kaon-kaon, ayos. Ahay. Tamo ni isa sa mga tao nga daw, wag talang tao mo yung problema. Si Aksyon Dale Salazar. Kita mo mga post siya daw sa nga Facebook. Hindi ba makita si Tsura yung nga problema. Ha? Observation report sa patrol. Dale Salazar. Dale, mayang hapon. Yes, actionary pa yung hapon, gagmayang hapon man sa atong sining mga ka-aksyon natin, nagtupa gid wala gid napunggan ang pagtupa sa nga ulan na actionary kay ina daw nagturo sa lithilang. Pero subong ate daw nagkusog-kusog ining talithi gid lamang actionary kay ina. Subong ate nagtupa kay ina ang patrol naglabay sa may area sang Barangay Alihis, tugtog nga nakapadulong kami diri sa Barangay Mansilingan. Subong ate nag-ulan-ulan na actionary. Pero di gid man tanto no ang ulan na manageable actionary kay importante diri may dala-dala nga payong, raincoat o kon kalo man in kaso nga actionary sa tag sa mga panimalay. Actionary kini ang nakatong panahon kay may portion sa Bacolod City nga nagaulan. May portion man nga wala nagaulan. No? Hindi mapaksan nga ang east nga portion nagaulan, pero paghali naman sa may Burgos going downtown, wala naman nagaulan. Bangian, Dale, no? Sa may Dalan Lacson. Dale? Iya, actionary. Sino ko Bangian? Oh, Bangian. Bangian, imbalance sa kumbaga actionary. Kaya lang tawag nila nga climate change kag hindi may baluan man usually hindi kita makahatag in general nga binugo sa Bacolod nagaulan bugos sa Bacolod City kundi may portion sa Bacolod City nga nagaulan tapos may portion man actionary nga wala nagaulan based man sa mga information sa aton sila nga mga Energy Funds Club members ag iba naton ka mga netizen nga naga-informant sa aton pagi sa social media action na Eric kami lang nga pugtak nga ulan. Correct. Lapta nga ulan. Oo. Ang natin nila sinyanik daw na bala no? Kasi kung ati hindi tantong lang dugay mabalik naman sa mayo nga panyampo. Kasi dugay maulan naman no? Tiyan mo ang sitwasyon. Diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric no. Pero manageable ang lakat ang panahon diri sa may Bacolod City, especially diri sa may area sa Barangay Alihis sa barangay. Mansilingan nga nalabi na sang patrol keep man dira sa area sang Barangay Takuling karon nga Sabado sang hapon. Advance Happy Father's Day. Matanan dira ang mga amay dira ang nga preparasyon buwas nga adlaw. Kada mga actionary sang mga nag-post online sa natin nga mga package kumbaga ang nila nga mga negosyo bala ang gina-post online. Meron dira mga bilao, meron sa mga ready to pick up na nga mga pagkaon in preparation sa Father's Day buwas nga adlaw. Actually kadamo sang pinilian sa social media actionary madala support lokal nga mga baligya para buwas nga adlaw actionary. Sa Father's Day subong na lang yung Father's Day sila sa subong niya kuan na lang subong niya chibog kakao na lang subong. Correct. Why na chimpo pa nga magtipon-tipon magbanding-banding why na? Yes, exactly, actionary. Especially sa mga sitwasyon natin daw, bulubudlay, no? Nga mag-celebrate magkaon sa tagwa. Ngayon, hindi kabalo kung sinasaling mga masumalang ng mga tao. Kaya, antes ang COVID-19 pandemic, kung wala ng pandemic, actionary ka, for sure. Puno ni buwas ang mga restaurant, ang mga hotel, ang ibang mga establishment,
Eh, ito sa mga Amerika, doon na may mga hotel sa gihapon na nag-offer sa mga package niya, sa mga promo, kumbaga. Oo. At ang iba natin yung mga ka-action, ang iba yung doon na may atang kwarta, pero iba nag-decide yan, tapos lang mismo sa susunod ng balay, Oo. mag-celebrate sila ng Father's Day, actually. Ang iba nag-order nilang order sang cake, Oo. mabakal sang cake, Gani, i-take no? out na lang ang cake, Anan. kundi gani mag-order nila sa mga pagkaon nga sa balay na lang dalon para salusaluhan. Oo. Ang tagsa sa mga pamilya boss nga daw action na Eric no. Pero ipanda lang ang mga iloy, social, nagkapanundam, Ericon, ano ang ayaw nga himuon boss nga daw. Tino sa sunod ng balay, video, kaya ka mo dala pa ayaw, importante, hindi ka mo dala makadisturbo. Oo. Yung mga tupad balay, no? Or may mga online class pa sa Adlaw-San. Domingo nga daw action Eric. So, happy Father's Day, action Eric. Kasi sa mga salamat action din. natin. Oo. Dira sa may action radyo Bacolod. Sa mga future, dira nga amay. Wow. Nagabusto ko ng ila. Sini nga mga living partner. Happy Father's Day man sa inyo, At daw naman, boss, bisan wala pa nagwa ang inyong sini nga mga lapsag o ang inyong sini nga mga baby kung nag-action, Eric. No? Yan, man. Sa sini nga mga tinion, ate, daw nga nag-ulan-ulan ang panyan po. Dira sa barangay Mansilingan. Ang kapulitan niya sa police station number 7 action, Eric. May alas panggin sa tigayo nga drug buy-bus operation. Ay, gali. Diri sa area sang East Home 5, Barangay Mansilingan, Bacolod City action Eric, no? Sa subo-subo diri. Oo. Kay sa tatlo ka ba lalaki nga natadakpan, duwa diri action Eric ang mga amay, no? Ti advance. Bauti, Father's Day gini sila. laban-laban gali, ma-Father's Day sila sa Silda na. Oh, correct. Presuhan? Kay mga ginabanta direction Eric na 170 Wow. pesos the worth, no? Sa suspected shabu. Ano recover diri sa police station number 7 sila sining drug buy-bus operation. Oo. At direction Eric, bagod lamang ako nakasulod sa sining subdivision, no? Ining East Home 5. Ikaw? Damo ang digring mga panimbalay gali sa sining area. Oo. Sa ibang diri nga mga balay ginaparentahan action Eric ginaparentahan kag diri subong nagconduct ang buy-bus operation ang police station number 7 sa diri ka balay. Lagko mo mga balay, Dale? Ang ibang action Eric gina-customize nila. Okay. Ang ibang diri gina-improve kumbaga Oo. ang tagtagtag ka mga kanila. Or uniform section Eric, no? Subdivision? Single story lang ang makalagay, no? Ang ibang diri nag-extend. Ang ibang diri kanya-kanyang different yung action Oo. Eric, no? So, sa na-mention ta na, no? Ari kita diri sa may buy-bus operation sa police station number 7. Oo. Isa ka dinarentahan nga balay sa may East Home 5, Barangay Mansilingan. Okay. At tatlo diri sa mga lalaki ang nagkaldakpan sa sining operation action Eric, no? Subong ongoing pa diri ang inventory sa aton sining kapulisan, Oo. ang aton sining mga operatiba, no? Sa police station number 7 of America. Okay. Sa initial information diri naton ang subject sang buy-bus amo si John Villegas. Villegas, residente sang El Reco, Mandalagan, Okay. Bacolod City, action Eric. Iro-recommend Mandalagan. Sa nangayaw da sa? Nangayaw na renta, mga tatlo pa lang siya kung kadlaw. Oh. Sabi na rentahan nga balay. Basi isaylo na siguro to sa dira guro kay basi init sa Tatlo kasi Mandalagan. na. Oo, sige. Wala gid lamang dugar sa Amerika, no? Ara si Ongoing diri Captain ang, si Captain Bunilya ra da Station 7 ari commander. di siya, no? Siya gid ang nagapangulak na rin kaning buy-bus operation, no? Oo, pwede Ano, na kung siya. si Police Captain Elmer Bunin yung hepe sang police station number 5, Oo. number 7. Approachable Sa na. pining nga hapon na siya record, do nag-ulan-ulan ti ari di siya nag-conduct sang drug buy-bus Basi operation. maayo to. So natin si Action Eric Banwas Action Report afternoon edition. Sir, paano niyo sir nakadak ining buy-bus operation? First time after tatlo ining nag-redact ko na. Tuloy. Action Eric. Sir, may hapon. Ay, may nga po na kanirin kag subungan sa tagpalamatisang kasun radyo subong na nagamuter na mga hapon dito Sir, Ano yung background sa isang drug buy-bus operation, sir? baling background nito natin nga kay kaso operation subong tatlo pa rin sa dito man ang ginamonitor sa kung paano natin diri sa area. Kay do nag-board ni sa diri so sunod natin informal. okay. Saling sa lain nga barangay, no? Kasi nga naman ganito yung mga
damo firme isang nag-parking Mm. na salakyan tapos lakat naman. Mm. So, doon na tingalan nga ni mo pumuloy sa buong diri nga sinuntok din mga trupa natin, yung mga barangay, yung mga media, alarma sila. Mm. Kaya video mo rin doon, ngayon may durman isa, sa pilan naman kaya attempt, galing kay subong nagwang iya ka durman, ganyan makanaduhan niya nga gate. Juice. So, muna tigayan ginatong sa nabaklan kag na kadakop sa bota. Sir, ang bay ba? Sir, diri sa may dalan or sa may sulod sa balat? Dili mismo sa ilang atubang kay pag iba sila na bakal, wanin naglabihan, kandado ni, kaya kagina, nalipat sa grupo bakal, kay nagbakal man sa din sa kalaon niya din sa guwa. Moto pagbakla na yung pulis natin na pagkilala kay Mirasmus na patulog. So far, sir, ining duwa sir nga kaupdanan ni isang subject na si Johnny Villegas. Ano ning background din sir? Ati, parehas man nila to, ang libin nila daw, kumbaga kan sa umbrella, recess dalom-dalom. Runner. So, do runner mo na. Mm. Okay, I see. Kabayo, gina sir, kabayo. O, mga kabayo. Oo. Pero ining ang subject sir na si Johnny Villegas, ano niyang background? SLI siya? High value? Hindi lang isa sa high value, no? Kay, dako ano yung kuwan nagti, nahayaran din siya. So, ang level na rin, dako drug puso din sa area. Nagsilo na Mga sir. sobra na rin mana ding sa tent namon, galing subong na gid na sigayon kasi nagduguludan, mo ng migot mo. Mm. Basi, Ang yes, sir nga address sa may area ko Mandalagan. O, Mandalagan siya. Nag-board na siya dito sa area. Pumunta kami ang Balakagina na katingala ding mga pungluyo, tubang kay Star. Nga sang nag-board din sila, damo nagkasinulod yung masalakyan. Gasulod. amo na kaniguro sir nga nagsailot sa guro sa basi init sa station 3 di tara sa pamula sa city kay dumayo yun na diyo. Damo tadi mata sa palibot, galing ang sinurek. Ay gali. Ang mga barangay, tagang gintukod tadi nga force multiplier, sa detective, kada purok, meron din mo. Ay ti very good. Kaya may gintong tanom tadi nga mata kada purok, Oo. di sa amon area. Oo, ti guro kasali Alin mo siro. sa iban? Oh, kasali siro niya. Do init sa 3 dito sa city kay do way gutong city yaw. Ati, drasa na sila kay tatlo ka barangay din, yung training natin sa dito. Ati mga matata na dito na. Oo. Sobrang itanggat to sa ibang training tadi, yung gawin sa iban. Kay di guro tao do gatingalag sila dito may bagong salta dito amo di bisita permiaw. So, ganun man. Oo. Sige lang. Pati sa nabalit ani sa buong isa. So, kapati kita nga may event sa upot. Ah, sige. Sir, mga initial recovery ko sir yung suspicion. Ay, na-recover tayo ng street value niya niya sa mga 170,000. 170. Yes, actually. Oo. Okay, I see. So, makaidokumento lang sir sa Custodial Facilities ang Protection number 7. Pwede pa niya siya. Dito sa mga Father's Day, boss. Kinari, Happy Father's Day lang nagilinan ba? Likewise, mo sir. Okay, sir. Sir, bali ang mga pumuluyo dito sa palibot, bali naghahatag man sila ng mga additional information dito niya in kaso kung may mga illegal activity. Wala niya sila, nakibot niya sila ganun kayo kabalikan sa mga tao dre. Mga office workers, mga trabaho. Mga puli na lang sila. Pahuwaw, magkaga. Lakat naman. Kaya mo lang din daw nasingalan sa tubang damo sa nagasulod na motor, auto, taxi. Kaya nag-pitch and go dre. Actually, may duga para pamangkot kay Captain Bonilla. Okay naman, guro. Action del, kuro kompleto naman Sige. Sir, thank you, sir. And congratulations sa inyo sining successful na drug bypass operation. Subong nga hapon dito sa area ng East Home 5. Barangay Mansilingan ng siyudad sa Bacolod. So, nationally, kang subject ng bypass operation na si John Villegas. Oo. Ginadmit niya sa aton nga iyagid man, no? Iyagid Okay, man. very good, very good. Mga iligalang na droga nga nakumpiskar sa mga Muna, palatikas yeah. ng police station number 7 sa Gatiari de Subong, sa Higad, samtang nagkatabigan sa inventory ang aton sining nga kapulisan, nag-ngoy-ngoy ako nga rin. May barangay official man to, da? Dangatan Subong hapon. Dale?
Yes, Action Eric. May mga barangay official ta. Sino itong arat ang official, barangay? Oo. Kagawad? May barangay official dito. Barangay official. Official dito. Mira. Ay, kagawad. Ay, kagawad. May barangay kagawad? Kagawad. Ha? Kagawad. Yung nga ngalan mo. Si Kagawad Carlos Anhaw. Panoy. Idol ko na ang kagawad. Ay, kagawad. Action Eric. Magkagawa. Kumpare ko na. Siya na permida yung witness, permida kada operation. Oo. May ako na. Oh, Happy Father's Day, kagawad. Tapos sa birthday ng Oh, gani. Manti daw kada operasyon sa pulisya si front perminia front si kagawad Carlos Anhaw. Yate kagawad hindi ba kilala kito pangayaw na da? Actually, nagkakilala sila Action Eric. Oh. Tapos kaya, Oh, gani. Ti kilala. kadayro Rico ni sila. Oh, nanti hindi ka muna masulod-sulod sa teritoryo ni kagawad Carlos Anhaw kay pangpapaso yung mo tanan kung wala ka muna ka pang maligya sa Buda. Action Eric. Yes, Ay, sir. ginakongratulate mo ito Station 7 Oo, na gani. mga mapisan na pulis ni Oh. na wala untat. May arak na isa kagabi, tadua ni madakpan ng kanila. Gani man. Si Major Elmer Bonilla, Oh. congratulations. Oo. Kadang tanan ng mga operatiba. Buinas ka kita kaya ang imo da station commander pisan eh. Manggana. Bilag dito ni. Gani. Si kagawad, salamat kay congratulations na sa imo ha. Thank you, Good Action Eric. Salamat kay may hapon sa tagpalamati. Mabuhay ang Action Radio. Salamat gid kagawad. Action Dale. Yes, no. Si Kagawad Anhaw sa ang barangay Mansiling. Isa sa mga mag-saksi or witness sa Eric kining successful drug bypass operation Ah. sa police station number 7. Try natin ang subject sa mga bypass Eric. Try ko maka-ambas Sir, na. nakamalatog pamilya mo sa ito mo sinisina na ngatan ko kung saan. Tumungkong. Wala ka balok. Pero imo earlier, sir, ginadmit mo nga imo din man yung mga na-recover na drug. Dugay na. Actually, ang gamay, no? Mga statement. Ngoy-ngoy siya. Oo, hindi siya makapati actually dangatan. Oh. Hindi sa patay guro nga matakpan sa ni Bonilla kay dito sa Station 3 ba si Kapulo Palagyo na to sa kay Major Pajarito. Oo, makabig siya actually nga high value target, no? Sa police station number 7. Naman to, balik sa Bonilla. Oo. Nga ang mga force multiplier bala naging pang deployment sa tining subdivision. Oo. Nagahatag man ng vital information nga Very posible good. magresulta sa pagkadakop no sining mga persona nga nag-involvado sa illegal nga droga kag iban pa nga mga aktibidad. Yes. So far ti amo na ongoing kadriya ang inventory pang operatiba kag amo na earlier statement ni Sir Bonilla nga worth more or less 170,000 ang valor ng suspected shabu na na-recover sa sining drug bypass operation. Actually, kamo ning report kamo lang sa patrola sa buong mga Sabado sa hapon. Dapat ang itong five barangay Mansilingan ang action mo. Action, dahil talaga una sa balita, una sa action. Sabak o Daksuro? Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Dale sa Rasar reporting live dira sa Barangay Mansilingan. Congratulations Station 7. Led by Police Captain Elmer Bonilla for job well done sa sining positibong resulta sa ila sining bypass operation. High value target na tiklo gid. Congratulations man kay kagawad Carlos Panoy Anhaw. Isa sa mga mapisan mga kagawad dira sa Barangay Mansilingan. Basta kaniya drug operation sa pulis. Nagapanguna gini permis kagawad Anhaw nga naga-assist sa aton sininga kapolisan. Tingalad ang mga katupad balay nga 3 ka bulan pa lang di nga nagsalta di sa bagong salta daw. Kadamo ni sa mga bisita di nga naga kadto sa iya kali kay basi mga customer yaman eh. Ay, perti. Ti may mga ginako ya nga iya. May iba niyang gusto yung madakpan niya, di mga ako, masili pa siya hindi ni ako, do lulinggo, na bila masili sila nga, ngin planted na sa akon. Pero ini, ti may kay
Rikta siya kaway siya pang duwa-duwa yung mag-ako yung ati. Iyakit ba ng droga? 170,000 ang market value siya ni. Ay, pwerte o. Kaya la, sige yan nyo da. Sigurado ni sa silda numero 2 kini sa sang police station number 7 magasaulog sang Father's Day. Tayo. Sige, balikan na lang karo sa Action Dale sa dugang pag-idiya sa Action Balita. Durante ka nakalibot-libot pa ni siya diri sa Takbanwa sang Bacolod. Pagbalik sa inyo patuturan, asod-asod na ang mga report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Radyo Philippines Standard Time, las 5:41. Ang oras ginadu. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato mabalagad. This time, i-check na naman report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report na Action Albin Graba. Mga balita nga natipo niya gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Unano nga mga bypass operation ginahimo di sa nga mga police station sa Metro Bacolod. Sako man ang bypass operation sa mga police station aton sa outside Bacolod. Yari si Action Albin Graba sa report. Action Albin, na may hapon. Action, Eric, tatlo ka mga persona ang naaresto sa mga kapulisan sa separado nga bypass operation sa aton mga otoridad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa siyudad sang San Carlos, arestado ini si Ramil Bacalso, 21 anyos, kag ang iya siningawod nga si Benji Rojas, 42 anyos, lunsay nagatener sa San Juan Bonifacio, Barangay 5 sa siyudad sang San Carlos. Aksyon na Eric, kung madumduman ta mga previous nga bypass operation sa mga kapulisan, permi lang niya sa Barangay 5 sa siyudad sang San Carlos. Kag hapon aksyon na Eric, wag sila kadasot sa grupo ni Police Lieutenant Rodney Sarona, paagi man sa bypass operation, gayon nga nadakpan ang subject diri nga si Ramil Bacalso, kag na-recover man sa mga kapulisan aksyon na Eric ang ginabulubanta duha ka gramos ang suspected shabu, more or less ang binidiri 13,000 aksyon na Eric. Now, nagpatigayon man sa bypass operation ang mga kapulisan sa idaluman sa siyudad sa Victorias, din resulta diri sa pagkadakop kay Diosdado Diga, kag sunod diri kay Police Lieutenant Eduardo Corpus aksyon na Eric. Ining subject sa bypass operation ginakabig man sang ila siningahan na street level individual. Din nakuha diri ang 8 ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 20,000 pesos ang dangerous drugs board value. Karon ining mga nagkadadakpan ang detenido karon sa custodial facility sang police station sa area sang siyudad sang Victorias. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Albin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon.
Salamat gid Action Albing Graba. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sako man ang drug operations sa aton nga mga police station sa outside Bacolod. Ang barangay 5 sa San Carlos do permino ni starring no. Kung bypass operations sa police San Carlos sa Pagambalan. Ang barangay 5 do hindi kina madula iya permi. Kada siya lang permi ang kwanda ang mabakas. Ay, puwerteng ability, oo. Ang barangay 5 sa San Carlos City to, barangay 2 man sa siyudad sa Bacolod, eh. Sige, malin sa report ni Aksyon Alvin Graba. Dugangan tapagit ang ato sining nga Aksyon Balita. This time, report ni Aksyon Artay Hupon. Liga na mga barangay sa Bacolod na budlayan sa pagmonitor sa mga puluyan nga ginapaydalom sa seld-off. Dari ang report gikan sa New Government Center. Action Art tayo po sa report. Action Art, may hapon. May hapon, Action Eric, na magsaton siling ka mga ka-aksyon. Now, isa din karoon ka vision sa liga ng mga barangay kag mga barangay sa nagkalain-laing mga lugar diri sa Bacolod City. Amo ni ang padayon pagparinguha at least ang preparasyon para sa latlago ng vaccination program sa city in the coming days maging successful. Especially nakita karon ni Councilor Lady Grace Gonzales na at least ang response ng mga Bacolodno sa ilang monitoring sa tagsaka mga barangay may at subong kay at least in the case of Baculing Action Eric, nagdamo ang nagparehistro sa naglain-lain nag-include sa mga priority list kaya sa tuanay sila niya daw kanina pero kung amat-amat na nagdamo no, ang nagkatto sa mga barangay para magparehistro. Ang sunod rin kay Councilor Lady Grace Gonzales ginatingwaan nila subong no, ang isa lang galing ng problema nila kay kundi may mga ginapang shelter because of the thesis wala ang nagataas subong. Ang isa nga napudlayan nila ang Eric kay halimbawa sa iyas na kuling ang iyatanod mga pinalang katilog na ang mga ginabantayan ng mga ginashelter kadamo. Ang ginahimo nila ang ginarubingan na lang subong sa tanod at ang iban nga mga lugar, no? Kung mga areas, naway naging 24/7, dahil sa una yung may araw 24/7, yung nagkabantay, sinisila. So, ang nagkatapos sa mga sunod iya sa kay Councilor Gonzales, kinaiiyahan na lang sa kada punong barangay kung paano ini matagan, no? Kung ma-monitor, especially sa sining sitwasyon, no? Sa nagkapatayo ng pagtaas sa cases sa COVID-19 diri sa Bacolod City. Yari ang palayago statement ni Councilor Lady Grace Gonzales. Kanami isang response ang ato na pumuluyo sa Bacolod, no? Kaya first, ang ato nag-registration, nagtaas, no? Like for example, for Barangay Takuling, ang data naton sa una sa A1 to A3 naton is only 1,200, no? So, next rollout, a month after, ang A1 to A3 naton nag 6,000 na. Amo na siya kadako sang increase, no? So, that is only for Barangay Takuling. So, meaning, ang response, kag-awareness ng ato na pumuluyo, taas na. The other side naman niya galing is nakapa-register na ato na pumuluyo, may kadali sila na next vaccination, sila na dayon, no? So, muna na ato na problem during the rollout day na to, National. Iban, hindi sa gani sa A1 to... Sa prayag rin ni Councilor Lady Grace Gonzales, para sa later part na natensyon niya, yan sa pag-monitor karon sa mga puluyan, especially ilang ginaseld of after na mayara sa nag-positive kung mga miyembro sa pamilya na nag-positibo sa COVID-19. Ang nagala, o ba siya kung tani, pangon siyang awareness sa ginahimo sa city, although nga may arapas na schedule, laptago nini information and education campaign para sa vaccination program, hopefully, magkasunod ang mga pumuluyo sa mga barangay sa protocol or health protocol na ginapatuman. Balita ikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo puno na sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon.
Salamat gid aksyonar tayo po ang dugang sila karon nga mga information update gikan sa New Government Center mabatian sa Action Firing Line with Action Boy Duran. Alin sa report ni Action Art i-try tabing signal ni Kwan ni Action Eden Abuso maki-update kita sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Why Sanoy? Sige. Absinanta lang sana eh. Action Radio Philippines Standard Time. Las 5:50 na. Pagbalik sa inyo sa nga patutunan, dugang nga aksyon balita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sa biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansay anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na italap na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Philippine Standard Time, las 5:58. This time check. Afternoon edition. Pabalik diri sa ato papalagad may hapon dira kay Edin Kailim. O nagamonitor pa sa aton si Edin Kahilim mo. May hapon dira si mo Action Edin Kahilim. Sa kay Kagawad Mitoy Aquino da sa May Dawis Barangay 14. Pamatigi sa aton si Kagawad Mitoy Aquino dira sa May Barangay 14 Dawis. May hapon dira kay Nono Miravalles. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da baw
upod sila kada hapon diri sa inyong palatuntunan. Puwerte. Alex Montesa and Company, may hapon ta sa inyo. Ibonibot Sir sang Germany. Always gini sila nga duwa ni Noel Amar. Way niya punaw. Gaupod di kada hapon sa aton nga palatuntunan si Ebony Botser sang Germany kag si Noel Amar. Sakay sakay Vanessa Mayo, mayong hapon gid dira, no? Sakay Mrs. Alvarez, Jinky Jalagdon, monitor gid sa inyo diri palatuntunan kada hapon gid. Salamat gid sa inyo dira nga pag monitor. Kay Milili Oligo kag kay Jonathan Veya sa mga taga EFC, mga ka-Berks nito to Alex Montesa ara ginapermi, no? Always kina sila naga-pa-check attendance. Wala kita panahon sa atong sininga pagpangalagad. Action report after edition Sabado nga presentation. Magatakop ini temporaryo, balik naman ini sa Lunes. Pwede sa ato nga mapatrol la unit reporter sa action nga napalagad karon nga hapon. Action Art Tayopon, action Alvin Grama, action Dale Salazar, back to back action Nino Bogina. News Center action ang Defensor, technical partner studio A broadcast engineer Oliver Pason, back up diri sa ato nga IT expert Christian James Vinares. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Talong Syudad Sang Bago, broadcast engineer Edward Balico. Sakala ni Loverboy, action Marlon Hinavaya, ang inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan. Talos lang ako diri temporaryo. Pero kitaray kita karon alas 9:30, tubto alas 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbaro, nagasiling salamat gid sa inyo sininga pamamati. Advance Happy Father's Day. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action